Para sa pag-expound para mahangpan tas ang lubos, joining us tonight there is Action Firing Line is Sir Ian Arnold Arais, ang DepEd Negros Occidental sa Ila District. No, ibaluon tani siya. Sir Arnold, Sir Ian, mayong gabi sir, kumusta ka na? Maayong gabi, Action Art, no? Tapos sa mga nagapamati sa imo nga programa sa bunga gabi, maayong gabi sa tanan. Maayo man kita, Action Art. Okay. So, Ari sir, okay. Para at least mahangpan tabla, anong latest dito sa INOHS kag may press release kamo nga actually nakita ko do press statement kamo nga ginpagwa ang official statement sang DepEd sa region gid mismo nagalin. Sir, pwede tani mapapatpatdugang sa imo para at least maintindihan sa public kag ano gid ang naging kaundan sang inyo nanging statement? Ang press statement naging pagwa naton kagina sang aga tungod kagapon na natabo ang issue sa FHS, no? March 1 ang sugod gid sang alert level 1 sang Bacolod, wherein under that alert level nag 100% full capacity ang tanan ng mga government offices. So sa NOHS naggadto ang mga metra kag mga non-teaching staff kaso sa kadamaan sa ilatanan may 3 personnel teaching kag non-teaching na wala pa nabakunahan. Tungod nga si DepEd may DepEd Task Force for COVID Memorandum 575 na nakabase man ini sa IATF Resolution number 148-B na nakasaad na ang mga bakunado ang pwede makasulod sa premises ng eskwelahan sa mga opisina, samtang ang mga unvaccinated na mga personnel must present first results ng ila RT-PCR test kag ang or antigen test result na dapat nagapakita within 48 hours na negative sila sa inyong test. Okay. Saka sila makasulod sa premises. So amo to natabo kagapon sa NOHS nga they were denied entry sa sulod sang eskwelahan kay tungod wala sila may napakita nga certificate or test result nila ambe. So naging issue sa pero tungod ginpatuman sang principal sang NOHS si Ma'am Josette Tirora ang layi or ang polisiya sang DepEd nga nakabase man sa IATF na guidelines. Okay. So ang aton nga statement naging pagwa kagina nga ini ang gintuman man lang sa prinsipalya ang policy. Ang ang naging question lang kay tungod nga based sa natabo wise laging papirma sa logbook for attendance nila. So ang aton sinadda nga take is wala passing guidelines specific to the attendance of unvaccinated government employees, whether si DepEd or si Civil Service or si IATF naging pagwa. Tapos nakita man naton nga sa February 27, si IATF nagpagwa another guidelines para sa different alert level system nga ginapatuman sa pungsod. Okay. Dito under alert level 1, 100% full capacity. The government offices must adhere to 100% full capacity. Pero ang sunod sinangalinya nakasulat na off-site work is still possible basta ginasunod lang ang rules and regulations na ginapatuman sa civil service on alternative work arrangement. So, kumbaga, ang mga unvaccinated, ipa-alternative work arrangement lang sila anay, samtang wala pa sila may maipakita nga certificate of vaccination or until such time nga makapagwa na si DepEd o si Civil Service ang klaro nga guidelines parte sa attendance para sa ini nga mga personnel nga unvaccinated. Pero it doesn't follow nga since nga subong kung ginapatuman ina kagway pa sa na-clarify ang guidelines gid possibly pagwa man sa DepEd later on hindi man sila absent sa trabaho sir no may sweldo man sila gyapon.
Yeah, because ang unvaccination, ang wala pagpabakuna cannot be a ground for termination. Kaya tungod nga ang vaccination is still voluntary. It is not mandatory. So may choice di gyapon ang tao. Amo na nga kinahanglan hatagan lang sila oportunidad nga makaobra gyapon maski sa panimalay lang nila through the work from home nga arrangement. We have to remember Action Art no nga we are still in an emergency situation. Wala pa na lift no ang ina nga status ng aton pungsod. And given that ang aton na education is in education in emergencies nga sitwasyon. Given that situation, dapat ang humanitarian consideration. Yes, Hindi kita makapatuman sang policies na parehas lang sang normal times nga wala sang COVID. Kailangan may ara Japon heart or tagipusoon o konsiderasyon sa mga tao kay tungod nga ara kita sa emerhensya. Kag tisigi maggurugyapon ang effort nyo to convince sini mga manunudlo nga kung pwede mapabakuna. Sige man ang initiative or effort naton sinasar. Yeah, the DepEd is still strongly campaigning for the vaccinations ng personnel. Kaya tungod nga, this is also for the preparations ng eventual nga face-to-face no, nga klase. We are already starting, kaso may it limited. So, gina-prioritize ang ginapasulod sa sulod na pilahan, ang mga vaccinated ng mga bata, kag vaccinated ng mga personnel. Pero eventually, malabot digta sa new normal ng education wherein mabalik ang tanan, ang estudyante, ang personnel. So, dapat preparahan man tan isang tanan nga magpabakuna sila para protected sila tanan. Okay. Especially sa mga personnel natin. Kaya kung may matabo sa mga kabataan, kaya tungod ang aton na pinaka-priority is the safety and health of the children. Kung may matabo sa ila sa sulod ng eskwelahan, ang manabat sina, ang leader man Japon, ang principal, ang school administrator. Yes, so, sir. kung baga, it's not intentional na ginadiskriminar ang mga unvaccinated sa sulod ng eskwelahan. It's just nga the policy calls for it. So, kapatuman lang ang principal, ang school heads sa mga policy. Why sa choice? Ara sa posisyon na dapat mapatuman siya. Otherwise, siya man Japon ang basulon. Sir, Ari, clarification pagid. Ang nakabasa ko sining hapon, nga daw ang DepEd, may panugyan from national ining ang mga unvax students do i-allow ya sir nga magka-attend classes. Amugin man na siya ang policy. Ang sa subong yang policy Action Art, itungod niya limited face-to-face pa lang kita. Anong tawag niya? Ang mga prioritize natin are still vaccinated students or learners. Kaya tungod nga, ang number of population ang napasulod ta is limited man lang. Sa isa ka klase, 12 para sa elementary, para sa high school, 20 ka bata ang sa isa ka classroom. Basta standard size lang ang classroom. Tapos manubo pa na siya kung gamay ang classroom. So, tungod nga gamay pa lang niya pasulod ta, na-prioritize ng DepEd ang mga vaccinated. So far, wala pa kita guidelines as to the new normal education kung sino ang pasudlon, ang vaccinated kag ang unvaccinated o kung sino da sa ila. Wala pa klaro nga guidelines kay isubong ara pa kita sa expanded limited face to face kag from there dira nila ginabasihan man ang maging polisiya nila nga ipagwaon sa pila ka adlaw. Tagti, hindi pa ni permanent subong ang alert level status hindi pa naton masiling amo na gid na yung sitwasyon subong because very volatile. No, pwede pa nga anytime wa kita ga paabot basi bala kun wa kita ga expect basi gulpiada naman magtaas ang cases, then automatic naman niya ma-create naman o ma-decide naman ni dayon ng LGU pod sa DepEd nga i-suspend naman temporarily ang expanded face-to-face mo no, hindi Blasar? That is correct, Action Art. Tungod na ang face-to-face classes still subject to the approval of the President. So kung maglain naman ang desisyon sa Presidente, posible na siya mag-untat liwat. Tapos amo nang hambal mo nga we are still in a very volatile situation na anytime basi magsakat naman liwat ang COVID na on wood. At iya amo nang ginalantaw taman na there is always a possibility. That is why
mas gusto sang DepEd na protected ang tanan nga nagasulod sa eskwelahan kay para wala man sa risgo nga natulok dire. So ining mga unvaccinated nga mga teachers ara gid sa teaching force, most likely may programa ni kuno nga gin-design ng DepEd for now nga sigiyon lang siguro ang work from home until such time nga may permanent na gid under the new normal circumstance nga amon ang sundon nila nga guidelines. That is correct. For the meantime, sundon talagi ng alternative work arrangement. Okay. Ang pinakaano na gid nga maobra sa mga school heads or school administrators, hindi sila maghatagan sa mga vital nga mga operation services nga dapat ara sila sa sulod sa eskwelahan. Pwede nga hatagan sila task, no? Nga pwede lang maobra sa sulod sa panimalay nila. Okay. That's the only way nga para maging even man ang playing field, no? Kay tungod nga kung lantawon sa action art, ini mabatian ta lang ang halin sa mga unvaccinated. Pero why pa naton ginlantaw man ang perception sa mga vaccinated man nga sila yan nagpabakuna, ma-report sa eskwelahan, hindi bala unfair man para sa ila nga nag-effort sila yang magpabakuna kag mag-report da. Tapos samtang iba niya wala nagpabakuna kay tapos Alas 7:55 na. Balikan ka lang si Sir Ian Arnold Arnay sa Department of Education na ang ina-discuss diri subong para mahangpan sa publiko mo ni. Under sa subong status, we are not on a permanent nga amo na gid ni ang new normal nga educational process or educational nga sahi sang patigayon subong sang DepEd nga amo na gining actual subong nga dapat amo ni mamintinar sa bilog nga school year, no, because amo na gani anytime why kita ga-expect, why kita kay balo ko na no what will happen to the following days or the next day. Ina siya why sa makambal sina. Now balikan ta Sir Ayan. Sir, sorry ginautod ang line ta. You were saying kay na just to continue, no, kay ginalantaw talang di action art ang subong ang mabatian ta is the side of the unvaccinated. Pero on the sideline may mabatian ka man from those nga vaccinated na mga personnel. Kay tungod ang ilan naman yung position is nagpabakuna kami tapos kami pa ang nag-report kami sa eskwelahan. Samtang ang mga unvaccinated para lang yan sa ilabalay. So, ako na ang ginamba kung ginahatagan, dapat ginahatagan sa mga task kag mga ulubrahon ang mga nag-work from home tungod unvaccinated sila. Para lang ma-eventa ang ground para sa both sides na vaccinated kag unvaccinated. Para maging fair man ang tanan. Yes. Pero sir, by the way, sa district nga under dira sa Imo, may ara kita sir kwan subong listahan or nakakandak kita sir sang paghimo bala sa assessment, may record kita sir pila ka mga teachers pa ang unvaccinated, especially teaching force gid. Ang sa aton na personnel ang aton na in general sa bilog na division of Negros Occidental composed of all municipalities in the city of Talisay. We already have 95% na mga vaccinated personnel. That is around almost 12,000 na sila. So bali ang nabili na lang unvaccinated is around 5%, mga almost 600 na sila nga mga personnel. Pila sir, 600? Mga 589 to be exact. 589 na way pa na bakunahan. Yes, that is correct. Okay. So ba lawig-lawig damo panigilis lang dapat gali i-convinsehon nga magpabakuna kun amo ni kun nila magkanto na kita sa new normal na gid kag permanent na gid nga sahi sang pagtudlo no sang DepEd. Dapat ginasilig po ng kampanya para sa pagpabakuna sa personnel. It's just abula na action art na ang iban may rason man na di na konsiderar man kay tungod nga
possible nga it's all about their health condition, nga ginadvisean man sila sang ila personal physician na ila nga hindi ka mo pabakuna tungod nga may amo kasi niya eh. Aha. Inagapati man lang nga sila, hindi ka man nga sila mabasol. Pero Okay. I'm quite sure that the time will come nga i-demand ini or i-require sila to submit proof nga gapamatuod na sila may amo nga masakit nga dapat hindi sila mabakunahan. Kung baga maabot din ang simpo ngayon na pero even ara na gani sa ara na gani sa IATF resolution 148-B no Okay. na para kung baga do ma-excuse ikaw, hindi man ma-excuse kundi at least makonsiderahan ikaw na mag-submit ikaw sa sinyo nga papel, certification maybe from your doctor, nga dapat i-validate man sa medical officers ng DepEd nga nagapamatuod nga ikaw ginhambalan nga hindi magpabakuna kay tungod sa sinyo nga mga rason. Sige. So anyway, sa mga parents, while we are waiting for the after March 15, kung anong matabo sa Negros Occidental, nga malakip ina sa mangin advisory man kag plan naton sa ginatawag nga expanded pagid nga face-to-face instruction. Sir, anong padugyan mo sa mga teachers naton nga nagamonitor kag mga pumuluyo nga nasakupan sang area sang DepEd Negros? From the side of DepEd Negros Occidental and even siguro sa bilog mga DepEd, ginasigurado sang inyong nga departamento nga sa pagsugod sang face-to-face classes, nagpadayon na kita guys ang expanded, nga ang una kag ang pinaka mataas gid nga priority sa Department of Education is the safety and protection of our children, of our learners. Amo na nga ginahimo sa inyo ang tanan nga para maprotektahan gid ang mga kabataan kay otherwise hindi matabo ang insakto nga pag-edukar sa mga kabataan. Amo na nga gina-assure namon ang public nga kami tanan ginaobra ang tanan nga pamaagi kag mga kung ano pwedeng maobra para lang ang ato nga mga eskwelahan niya patahom, ginapamutangan sa tanan ng mga required na protocols para lang masigurado ang health ng kabataan. Sa mga teachers na naman, we are one in this. Dapat mag-cooperar kita nga maging part kita ng solution, no, rather than to be part of the problem. Kung kilanglan no, na magpabakuna, total kung may mga apprehensions pa regarding sa bakuna, there are so many information around na coming from reliable sources na para mas magpaalam sa aton, para mas maitsindihan nato ng importansya sa bakuna, para madula na mga fears nato regarding it. Kag para man nga makapabakuna kita, kag makabalik man kita sa insakto nga pag-ubra sa sulod ng eskwelahan. On that note, Sir Ian Arnold Arnay, salamat ki sa time. God bless kag halong gid permi. Madamo man nga salamat, Action Art. Good night, good night. Action Firing Line.